Maayong aga, maayong aga gid sa aton tanan nga ari diri subong. Kagilabi ni gid ang ara nagatan-aw sa aton sa Facebook Live, sa aton YouTube channel sa His Life Ministries, and also sa kapamati sa DYBS Voice of Salvation kag sa Roof Chambers. Welcome gid kamo namon sini nga agaw, and welcome sa His Life Ministries 10 a.m. Ilonggo service diri sa His Life Grounds sa Santa Clara. Maayong aga, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaga ginabi-abi ko man ng magaabot pa sa sininga duog, no? Salamat gid kay ginapadali sa Ginoo ang ilang mga tikang sa pagkadto kag pag-ari diri sa sininga lugar. Masugod kita sa aton worship service, kag before ta magsugod, pwede ta katindog. Magduko lang kita, kaya magpiyong kay mga muyo kita. Amay namon sa langit, Ginoo, salamat gid. Salamat sa pagdala nimo sa amon sa sininga lugar. Ginoo, preparaha amo tagipusoon sa pagsimba sa imo, sa pagdayaw sa imo, kag sa pag-alagad sa imo, Ginoo. Lord, sa pinaagi sa sininga service, Ginoo, baguha kami. Himuha kami nga mangin matutom nga imo mga anak kag mga alagad. Ginoo, i-bless man ang ari diri subong. Tagai sila sang nagakaigo nga pagtuo sa pangabuhi sang isa ka Kristohanon nga pangabuhi. Kag Ginoo, salamat sa mga bugay, sa mga blessings nga na-receive na namon in the past, kag ginalook forward gid namon, Ginoo, ang mga bugay kag mga blessing pagabatunon pa namon. Salamat gid. Kag ihanda kami sa pagsimba sa imo sining aga. In Jesus name we pray. Kag tanan maghambal. Amen. Masimba kita. Magreklamo kaysa imo, paglaw ko sa kalipay mo, gaydayaw ako. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo ko gakalipay. Natumba ako, ginbuligan mo, gingaan kusog, ginpatindog mo. Sa subong ari ko, nagadumdum sa katutom mo. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Inadlaw gintuga mo, hindi ako magreklamo.
tuligan mo, hingaan usog, ginpatindog mo. Kag sa subong ari ko, nagadumdum sa katuto mo. Magpasalamat ako sa mga ginkabuhat mo, sugma mo ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginkabuhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Ininghan dumko dayawon ka, Diyos palangga ko, simbahon ka. Halad ko sa imo, pagdayaw ko, bugos nga kalipay sa imo. Diyos ginahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, Diyos ginahalad ko, Diyos ginahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo. Ininghandom ko dayawon ka, Diyos palang ako, simbahon ka. Halad ko sa imo, pagdayaw ko, bugos nga kalipay sa imo. Diyos ginahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, Diyos ginahalad ko, kabugusan ko, sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo. Diyos ginahalad
Diyos ginahalad ko, kapupusan ko. Sa imo lang ako, tagsa kaginhawa, kabuhi may tion pa. Sundon ko luyag mo, sundon ko luyag mo, sundon ko luyag mo. Palangga ko ang kaluoy mo wala nagabago. Adlaw-adlaw ako ninigin na kaptan, sugod sa akong pagbugtaw, tubtob sa pagtulog, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang tingog mo nagahatag sa akon kalayo, sa kadulong ikaw ang dalampan ko, ikaw ang may sa akon, ikaw ang apian ko, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko ikaw maayo, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko ginatugyan ko, sangpog ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko ginatugyan ko, sangpog ko sa imo. Ang kaayo ko nagasunod, nagasunod sa akon. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos
sinampan ko. Ikaw ang may sa akon, ikaw ang abiyan ko. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matutom. Sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko ginatugian ko, sangpog ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod sa akon. Sa kabuhi ko ikaw matutom. Sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo. Himayaon ko ang kaayos ng Diyos. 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 Amay namon ginadayaw kagid namon Ginoo. Ang imo katutom, ang imo pagpalangga sa amon Ginoo, wala sang katupong. Salamat gid Ginoo sa sininga adlaw, sa pagdayaw namon sa imo, sa pagpanimbaho namon sa imo Ginoo. Ginoo ini nga sakripisyo kabay pa nga mangin mabato nimo sa imo trono sa langit. Ang tanan nga naghambal nga palangga kanila Ginoo, batuno nimo. Bangod sila mga anak nimo, kami tanan diri Lord, anak nimo. And Lord God, ikaw lang gid ang amon Dios, amay ka Ginoo. Wala na sang iban. Amoy nang amon nga deklarasyon sining aga. Sa ngalan sang imo anak amon Ginoo, agang tanan magsiling, amen. Plakpakan tang Ginoo. Maayong aga sa inyo liwat, maglingkod ang tanan. Kaga again, ginaabi-abi ko kamo sa aton nga Ilonggo service, no? 10 a.m. Ilonggo service diri sa His Life Ministries. Diri sa Santa Clara grounds. Kaga ini nga adlaw balaan kaga maayo kay ari kamo. Amen. Oo. So before kita magpadayon, ma-communion kita. No, pangalawat kita. Kay ang pagpangalawat, isa ini ka, hindi lang ini ritual, hindi lang ini seremonyas, kundi ini isa ka pagpahanumdum, no? Nga isa hindi na physical lang ang makita naton, kundi may spiritual ini nga bahin, no? Gani hindi naton pagbaliwala nga kuan lang man na siya, no? Grape juice or tinapay, hindi. Kay kada partake, mag-ambit kita sang pangalawat, ginadumdum naton kag ginahatagan naton sang nagakaigo nga dungog ang aton Ginoo siya si Jesucristo sa pinaagi sa iya nga sakripisyo. Kabalo ko mga utod ginhalad niya ang iya kabuhi. Inpatulo niyang iya mga dugo para langgid sa akon kag sa inyo. Kay tungod nga palangga kita tanan sa aton Ginoo. Kag ini nga pagpangalawat, ginahatag niya para langgid sa aton, mga anak niya. No? So, every time, sa kada tion nga pagpangalawat kita tanan,
nga nagapati sa pagpangalawat sa bugos nga kalibutan. Miyembro kita sang isa ka lawas, no? Isa ka body of Christ, lawas ni Kristo. Gani kung sa Amerika may kilala ka mo dito, nagapati siya nga sa pagpangalawat, sakripisyo sang aton Ginoong Hesukristo. Part na siya sang aton body, part na siya. Isa lang kita pinagi sa pagtuo. Amen? So, importante gid ang pagpangalawat, no? May basahon lang ako nga verse of scripture. Dire gikan sa Korinto, no? Nga nabutang dire. Okay. Sa alin sa 1 Corinthians chapter 10, starting on verse 25. Hambal diri, sarang kamo makakaon sang tanan nga ginabaligya sa balaligyaan, no? Sang karne nga wala nagapangusisa tungod sang inyo konsensya. Kay ang kasulatan nagsiling ang duta kag ang tanan nga yara ara sa Ginoo. Okay? Kay si Kristo kasubong sang isa kalawas nga may madamo nga mga bahin. Isa lang gihapon ini kalawas. Sa amo man nga bagay kita tanan, mga Hudyo o kun mga Hentil man, mga ulipon man o kun mga hilway, ginabautisuhan sang amo man nga espiritu. Agod mangin isa kita kalawas. Kag kita tanan ginatagan sang amo man nga espiritu sa aton mga tagipusoon. Kay ang lawas, hindi isa lang kabahin, kundi may madamo nga mga bahin. Kung ang tiil magsiling tungod kay hindi ako kamot, hindi ako bahin sang lawas, ina wala nagahimo sa iya nga hindi bahin sang lawas. Kag kung ang dulunggan magsiling tungod kay hindi ako mata, hindi ako bahin sang lawas. Ina wala nagahimo sa iya nga hindi bahin sang lawas. Kung ang bugos nga lawas mata lamang, ano ang pagkabati sini? Kung ang bugos nga lawas dulunggan lamang, ano ang pagkasimhot sini? Pero ang kamatuuran, amo nga ang Diyos, nagbutang sang tagsa ka nanuhay-tuhay nga bahin sa lawas, suno sa luyag niya. Kung isa lang ini kabahin, hindi ini isa kalawas. Ang kamatuuran, amo ini, may madamo nga mga bahin, pero may isa lang kalawas. Kag ang nagaisa sa aton, amo ang lawas kag dugo ni Hesukristo. Nga ginapahanumdum niya sa aton every time magpangalawat kita. Okay? So ipagwa ninyo ang tinapay. Ini nagarepresentar, no, sang lawas ang aton Ginoo. Nga ginhatag niya sa aton. Pinaagi sa paglansang sa krus. Tungod nga sa pagpalangga niya, siya ang nag-ako sang aton tanan nga sala sa past, sa nakatabo na, sa present, sa subong, kag sa palaabuton pa sa future. Ini nga misteryo, hindi naton maintindihan, pero ang iya nga sakripisyo, perfecto gid. Kag kung kita tanan, magtuo, magpati, nga ang sakripisyo ni Jesus Christ 2,000 years ago sa krus, damo gid ini benepisyo. Isa na ini ang pag-ayo, healing, no? Isa naman ini ang provision, no, paghatag sang matag adlaw naton nga kinahanglanon. So suning ation, ibayaw ninyo ang tinapay, Ginoo, ginapanumdum namon sang gabi nga ikaw ginluiban. Ngikuha nimong tinapay, nagpasalamat, nagsiling, ini ang akon lawas. Nga igatugyan tungod lang gid sa inyo. Kaunon ta mga utod. Kuhaon ta ang
grape juice nga nagarepresentar sa aton dugo sa aton Ginoong Hesus. Sa piyak nga bahin ginkuha niya ang kupa sang iyang bino nga nagarepresentar sang iya dugo. Ini nga dugo ginula para sa kasalanan sang kalibutan. Para sa paglimpyo sa mga sala, wala lang gina-cover up, ginatabunan ang sala, kundi ginalimpyuhan lang sa tanan nga nagatuo. Utod, kung ikaw nagatuo nga ang dugo ni Jesus Christ, nagapanas ang imo mga sala, tuod-tuod gid na. Panason niya ang sala as if wala ka nakasala. Only magtuo. Kapos lang gid mga utod sa aton pagtuo. Tuo lang gid nga nagalimpyo ka na subong. Ikonpisar ang imong mga sala, tanan nga binuhat nimo nga hindi nagakaangay sa isa ka anak sang Dios, ikonpisar kag pangayui sang kapatawaran. Kay ina panason sang aton Ginoong Hesukristo paagi sa iyang dugo. So ini nga dugo isa ka bag-o nga katipan mas na based on better foundation, based on better promises, maayo nga promesa nga gipaula para lang gid sa aton. Inom tatanan. Amay salamat gid Ginoo sa paghatag nimo sang imo anak nga si Jesucristo nga amon Ginoo. Kay tungod sa iya kami nalimpyuhan. Kami subong naga-enjoy sang kaluwasan. Kang gini nga kaluwasan bag-o sa amon. Hindi lang sa amon kundi pati na sa amon pamilya. Ginoo, salamat sa sining adlaw nga makatipon kami liwat para lagid sa imo. Initanan ginapangayo namon sa imong pinaagi sa imo anak nga amon Ginoo nga si Jesucristo. Amen. Okay, sige. Sining aga magasugod kita sang bag-ong series nga ginatawag naton Invest Thankfully. Kita tanan what is this all about? Ano ini invest thankfully? Mga utod, ini nga mga times, no? Ini nga siglo, ini nga sign, ini nga tiempo. Damo na gid mga tawo nga nagakalipat magpasalamat. Magpasalamat nga buhi pa, papasalamat sa mga ginhatag sa Ginoo, mga bugay nga ginhatag sa Ginoo sa ila kinabuhi. Damo gid gina-take for granted nila ang tanan nga blessing sa aton Ginoo nga ginhatag, no? Ang Ginoo plangga yagid kita nga hindi siya makamove, hindi siya makagiho sa isa ka tawo nga ungrateful. Wala nagakilala, nagatanaw sang iya kaayo. Pero kita nga diri subong, labi na sa mga nagatanaw, nagakilala gid kita kag gina-acknowledge gid naton ang kaayo sang aton Ginoo sa aton kabuhi. No? Ari pa kita subong. Makaginhawa sa maayong hangin. Mga uto, damo-damo ko kilala. Mga suod na akong nga abyan. Ang iban, pamilya, panakon, no? Nga wala na, nagtaliwan na mga utod. No? So, sa sina lang nga bahin, there is so much to thank for. No, damo gid nga tion sa pagpasalamat. Pero ini ang attitude ini mga utod, no? Ang pagpasalamat, gina-cultivate ini, gina-acquire. Kay kung pabayaan mo lang ang isa ka tawo, tagaan mo lang sang material possessions, dako gid nga tsansa nga malipatan niya ang Ginoo nga nagtuga sa iya. So, sa sining season, November, until ang ma-culmination, sini is December 5, for the next 3 Sundays, ma-focus kita how to be thankful. Paano kita magpasalamat sa Ginoo? Paano kita maghatag sa iya sang nagakaigo nga gratitude para makagiho siya sa aton kinabuhi? Okay? So sa sining bahin ang aton nga invest bountifully. Okay. So ginkuha ini sa Ecclesiastes. Mga utod ini gali nga Ecclesiastes chapter 11. Kuan ini siya ginsulat sang anak ni David, no? Nga si Solomon, no? So anak ini siya kag ini siya nga
tawo, hari ni siya, nga ginhatagan sa Ginoo one time, naghambal sa Ginoo, ano ang gusto mo? Ano ang ginapangayo mo sa akon? Nga ihatag ko para mabless ta ikaw? Mga utod, kabalo ka mo kung ano ginpangayo ni Solomon. Isa lang ginpangayo niya. Wisdom. Ginoo tagay ako sang nagakaigo nga ihibalo. Tama bala ang wisdom? Ihibalo do ka mas madalom ang wisdom, no? Kaya ang wisdom hindi lang knowledge. Okay, different na. Kaalam, no? So yung pangayo yung wisdom. Because of that, nahamutan gid sang Ginoo ang iyagin pangayo. Sang nahamutan sa Ginoo ang iyagin pangayo, ginhatag sa iya ang kaalam. Aside from that, ginhatag pa niya manggad. Grabe gid ang Ginoo, kalabi siya aton Ginoo. Manggad nga wala matupungan maski subong itipon kuno nimo tanan nga top 10 nga billionaires sa bilog nga world. Ang number 1 subong nga billionaire isi kabalo ko mo kung sino? Jeff Bezos, no? Siya ang tag-iya sang Amazon. Namot kung kabati ka mo Amazon. Manggaranon na siya. Maski tingbon pa na iya mga manggad, hindi makatupong sa manggad ni Haring Solomon at that time. So, siya ang nagsulat sa sining kuhaon naton nga verse. Kag i-translate na kon sa New Testament. I mean, ikuha naton ang parallelism, ang nagakatupong sa New Testament para makuha ginaton anong ginapabutyag sini. So, ang ginahimo sa isa ka maalam nga tawo, chapter 11 verse 1, ibutang ang imo kwarta sa negosyo sa iban nga pungsod kag sa pila ka adlaw makaganansya ikaw. Verse 2, ibutang ang imo kwarta sa nagakalain-lain nga palatikangan kay hindi ka makahibalo kung anong ang mamalain nga kapalaran ang magaabot sa imo sa sini nga kalibutan. Okay? So amo ina ang aton verse of scripture. Ecclesiastes 11 verse 1 to 2. Okay, ambot lang sing ganon sina. Mag-invest kuno kita. Ambot sing ganon sang invest sa Ilonggo, no? Papabulig ko sa inyo kung may nibalaan ka mga invest sa Ilonggo. Inablang magpadamo sang resources sa manggad nga ginhatag sa aton Ginoo. So damo, hindi lang kwarta about money ini. But it is about holistic approach, no? Ang aton nga health. Manggad na. Nakastorya ko kaina nga akon nga abyan kag hambal niya. Kung ikaw kuno wala nagamasakit, milyonaryo ka na. Kung ikaw kuno wala nagaguba-guba ang imo sa lakyan, milyonaryo ka na. Kag to the extent ka naghambal siya, nga kung ang imo kuno ido, wala nagamasakit, milyonaryo ka na. Bago lang kami nagstorya about investment ka na doon na interesahan ko ang iya, nahamutan ko ang iya nga share sa akon nga sharing, no, about being rich in God, no? So, mga utod, it's only a matter of perspective. Perspektibo lang na siya sa aton kinabuhi. Nga kontento kita sa aton ginabaton. Kung wala ikaw nagamasakit, kung ikaw may ginakaon sa isa kadlaw, tatlo ka makakaon, kaapat, even kalima, blessed na ikaw kayo. Amen? No. Kag makadayaw ka sa Ginoo, amen pagid, no? Amo nang aton nga palatun-an subong nga aga. About investing, no? Okay. So paano ka maka-invest? Paano ka magpalapnag? Tanginhatag nga resources sa imo sa Ginoo. Ilabi na gid because it is Thanksgiving, no? Thanksgiving. So again, last week ginakuan ko sa inyo, gina-remind ta kamo nga ang Thanksgiving is about good stewardship. Maayong pagdumala sa aton kabuhi. Maayong pagdumala sa mga resources nga ginhatag sang Ginoo sa aton, no? Be it good health, be it money, be it mga material things. Kaalam is a resource. So kinahanglan naton inaamligan kag hindi pag-abusuhan. Amen? Okay. So you may invest in many ventures. Ambal kay na dito sang manugwali, inbasa naton nga invest kita sa madamo nga mga ventures. Hindi lang sa isa. Number 1, invest your money. No?
kung makakwarta gid kita, mga utod, set aside, no, as much as possible, kung posible lang, magbutang gid kita sang savings. Nga ibutang gid naton, tigumo itipuno naton para may ara kita maski pila da ang imo pulo ka pisos kada adlaw o 5 ka pisos kada adlaw sa isa ka bulan pila na i-compute nyo bala maski amo-amo lang na butang nyo sa garapon nga may taklob tapos iglo yung taklob. Hindi nyo pag-iigluhan nyo sang simento para hindi ka mo matemtar, no? Kalabanan sa mga Pinoy, amo nibla, kay ang training sa ato niya is to kung makakwarta gani, baw excited kita makabakal sini, makakaon sini, okay man na, wala gid problema. Pero tani, ang akon lagi pangabay, as a matter of good stewardship, maayo nga pagdumala, no? Mga utod gina encourage tagid kamo sa paghatag, sa pag-save. No? Maski ano kagamay, i-save nyo ninyo. Kung ikaw mahilig ka magbakal dulce, hindi lang anay magbakal ang dulce, bala 5 ka pisos na subong. So itagua lang anay. No? Padamua. Make it a habit. Kag before you know it, after 5 years, ang imo 5 pesos, ay damo-damo na. Patihal lang ko bla. Patihal lang ko kay tutuod ang ginahambal ko. So kinanglan naton i-invest ang aton money, no? Okay. Invest in your children. Kabalo ka mga kabataan naton. When you look at them, hindi nga liability, hindi bala nga kapabugat, kundi nga investment, no? Ang sang gamay ko, may si lolo ko, may ara gamay nga duta, kaya tanom siya sang tubo gamay. And dito sa katubuhan niya, may mga manug-ubra siya. Kagaya manug-ubra, kabalo ka mo kung pila ang pinakagamay nga bata. Minimum, mga utod 8. Pinaka-ginahikaya na 8. 8 lang bata mo? Nano mo naman. Ang iba niya nag-12, may aragani 15. Bo, grabe mga utod. Tutuod gini nambal ko. Wala ko nagalahog-lahog. Sa sa kwan. Kay ang thinking nila, nga kung damo kuno bata nila, magdalalag ko na sila, mabulig. Ang thinking blas ang Pinoy nga mabulig sa imo, no? For example, so dako na kabataan mo may talapson dito, hagaron mo lang kabataan mo manapas ka mo, no? Mga karga amo nang thinking sang una. So gina-invest nila, maayo mo na siya pero daw may gamay lang gid nga dapat naton nga liwaton, no? Ang aton kabataan investment nila in terms of ina sila tinuga anak sang Dios. So ang aton lang ang ginapangayo sa aton is to guide. Tagaan sila sang maayong nga direksyon, hindi pag-spoil ha. Kabalo ko mo no spoil. Nablang pagustuhan mo lang nga wala bili ang ginatag mo. Dapat ang tanan naton nga ginatag sa aton kabataan ma-recognize nila nga may bili ina. Okay? So dapat maghatag ka, may pangayoon ka maski ano kagamay. So for example, ang akon anak sang una, ginatudluan ko na, nga kung mayo grades mo, baklon ko. No, kung maka 90 ang grade bala, 90% and above, ginabakal ko na, lipat ko kung pila, bakal ko na sang grade nila. So gagka-motivate sila. Kag ginaka-appreciate nila ang value. Kung may pangayoon sila sa akon nga for example bayo or mga ano pa nga mga butang, may sige, not in material thing but basta himuson mong imong bed. Panghugas sa sang plato, ginatagaan mo sila value. May value ang things. Hindi lang tagaan mo, pag-gusto na sila. Amen? Nakuha niyong punto ko? Nan. So tudluan nato ng kabataan naton sina. Para magdako sila, maski wala ka na mga utod, mabuhi sila. Mga utod, Aryo, kung spoil nato nga aton kabataan, magdako sila, kag kung wala ka na, hindi sila makasurvive. Tutuod ng ginahambal ko sa inyo. So invest in your children, in our children. Number 3, invest in your career. Invest na ginahimo ni mo subong. No? Kay ginatag sang Ginoo, hindi lang sa pagpatubo sa imo, ang career mo nagapatubo sa imo, no? Physically or professionally, but also in your growth as a person, no? Dira ka naga-interact
sa iban nga mga tao, sa mga imo colleagues. Kag usually, hindi na maayo kung sa kalibutan lang, no? May mga conflict, may mga away-away, may mga disgustuhanay, may mga misunderstanding. Pero as a Christian, dapat i-develop nimo ang imo character sa workplace. Nga ikaw magtubo as a person of what? Good moral character. Mga temptasyon dira sa kwarta, dapat naton gid i-overcome, no? Hindi kita magpadala mga utod, hindi kita dapat mabakal sang kwarta. Ma-inject lang ko ha kay subong may election kita next year and kabalo naman kamo mga utod nga ang election time nagagwa ang kwarta. Kag usually ini nga kwarta ginagamit sa hindi amo. No, damo sang gapagwa kag ginabakal sa buto. Hindi pagbaligya ang inyo buto. Amen. Bahala kamo kung sino butohon nyo, hindi ko yung mag-campaign para dira, pero ang akon lang be guided. Hindi pagbaligya kay it is as if ginabaligya mo ang imo birthright. No, pareho sa kay Esau, amot kabati mo sang istorya ni Jacob kag ni Esau, bata ni Isaac. Ginbaligya niya ang iya nga birthright sa isa ka batchoy. Isa ka bawl nga batchoy kay Jacob. So sang pangayoon nyo ng birthright niya, ay nabaligya nagali. No? So hindi ipagbaligya mga utod, ha? Okay. Invest in your country na. Pilian ninyo. Mga muyo ta sa Ginoo, Lord, buligi ko sa pagpili sang mayo nga presidente kag mga manogobyerno sa amon nga pungsod kag mabuligan kagid sang Ginoo. Amen? Hindi kita magpadala-dala sa kwarta. Okay. Next is invest in your health. Mga utod, hindi pag-abusuhi ang imo maayong lawas, health. Paano? Magkaon sang maayo, hindi magpatama sa what you call this, baboy, rich in cholesterol. Moderation lang ang key dira, no? Hindi kita magpatama lang kaon ba kay kanamit sang kabin pa inang humba. Amot ka kilala kamo kuno ng humba. Nablang baboy nga taba nga nagauyog-uyog. Kanami isamo nimo sa kanon. Ay sus. Nami ito to ambag ko katilaw kamo sina. Nami gid humba pero hindi lang mga utod di lang magpatama. Once in a while, once in a blue moon, okay lang na siya. So invest gid exercise, no? Mag-exercise ta. Kag magtulog sang maayo, hindi mag-abusar sa lawas, hindi magpanigarilyo, hindi magpatama inom. No, alcohol kung maayo nga hindi ka na mag-inom, mas maayo pa gid. Hindi mag-drugs. Halungi ang aton lawas. Kaya mo lang gining lawas ta. Mga utod ang akong asawa nagaubra sa Riverside, nurse na siya. Kag-adlaw matag-adlaw sa hemodialysis unit siya before. Sus kaluluoy mga utod. Amot kakabalo kamo kun anong hemodialysis. Inablang imo nga kidney guba na ang imo nga anong kidney gani? Bato. Guba na siya, so hindi siya maka-filter sa aton dugo. Ang dugo naton, may mga impurities ni siya, so dapat i-filter sa kidney. But because ang kidney guba na, artificial ang paglimpyo sa dugo. So twice a week, ang iban, thrice a week, kakadto sila sa ospital, ginapagwa ang dugo, kag ginapaagi sa machine, kag ginalimpyuhan, because guba na ang kidney. Inom tubig mga utod. Hindi sa gikaon sang noodles na bilang processed food. Kabalo ko mga ng processed food. Mga chorizo, no? May mga tok nitrates na sila nga makaguba sang kwan. Wala akong nagambal nga hindi ko magkaon, ang akon lang moderation. Gamay-gamay lang, hindi pagpatami. Nakuha nyo, halungi gid ang lawas ta. Kaya ang balganit sang akon nga abyan kay na, kung ikaw kuno wala sang masakit, milyonaryo ka na. Amen? Okay. Sige. Padayon ta. And last is invest in your spiritual growth. Amo ni pinaka-importante mga utod, spiritual growth. Ang pagtubo nimo as a Christian. Wala kita naga-stay at a certain level lang sa aton pagtuo. Halintang bala? Steps, stairs nga may level. Sini first level ka. So a few weeks, a few months, nagasaka ka na, no? Ang imo ihibalo, put nimo into practice, ang ginahambal ta dire,
take into heart ginatabutang nimo sa imong tagipusoon kag gina-apply sa gwa. So nagatubo ikaw, nagasaka ang imo ibalo kag ang imo spiritual growth as a person. So makaatubang ka na sa kabuhi. Kung ano man problema sa kabuhi, wala gid sa imo makaapekto. Kay bangod nga ang imo nga pagtubo, ang imo faith sa Ginoo mas mataas sang imo lang makita. Amen? So hindi ka matinag, tayog sang kinabuhi. Okay, now we go back sa aton nga topic about investing thankfully. Pagpasalamat ha, ang aton topic mga utod, pasalamat kag gina-develop ini. So ang next ko ihambal sa inyo, invest in your faith. Ang pagtuo naton. Importante gid ini. Ginkuha sa Matthew 17 verse 20, kung may ara ka pagtuo, maski ano ka gamay, daw isa ka mustard seed, no? Gamay nga seed, muning ang mustard seed ko no, amo ning pinakagamay nga liso sa bilog nga kalibutan. Gamay-gamay lang gina siya. So kung ang aton pagtuo, compare ta sa mustard seed, nothing, wala sang imposible sa imo. Grabe, no? Grabe, gamay-gamay nga liso. Naghambal ang pulong nga wala sang imposible sa imo. Gamay-gamay sa imo pagtuo, ha? So, on ang imo pagtuo, as small as a mustard seed, ang aton pag-atubang sa kalibutan, wala sang imposible. Amen? Kisa, may abyan, may friend ko nga subong nag-undergo siya. Ginaministeran ko siya subong because ara siya sa verge sa kwansang depression. Kay may fear siya, may kakulba siya nga na COVID siya, and then hindi na siya subong magwa sa ilabalay. Ayaw naman siya. But then may fear bala, may phobia nga ginatawag. So subong ginabuligan ko siya nga makatindog liwat. Kag ang hambal ko sa iya, wala sang imposible kung magtuo ka sa Ginoo. Kung kisa kabudlay lang, kay ang gaka-overwhelm kita, sang aton makita. Instead nga, kung aton, anong aton nga pagtuo, kung ano ang makita, amo pang ginapatihan naton. No? Hambal sang Bible, walk by faith and not by sight. So kinanglan naton na i-train. So ang faith, okay? Everything in life starts with a seed. Hara. Tanan ko no, nga bahin, nga perspektibo, nga kategory sa aton ka kinabuhi, nagasugod sa isa ka liso. No? Kag ini, gina-include, ginatanan nga mga bagay nga nabato naton pinagi sa pagtuo sa Ginoo. Kay ang Ginoo, naghambal sa Genesis, nahambal niya sa 8:22. Ang kalibutan ko no, maski ari pang kalibutan, may aragid seed time nga ginatawag. Buti nga sang seed time, pagpangkuha sang seed, no? Dito sa amon, dito ko nag-star sa Capitol Hills. Kag subong, maagyan mo to, may katubuhan. Nagtapas na sila, gintapas nila ang tubo, kag ginarado ang duta. So limpyo na siya, kag matanom na liwat sila. So ang tubo ginatanom pinagi sa patdan. Namot kabalo kakuan kamo sina patdan niya. So ginalimpyuhan subong amo na every time cycle eh. Seed time, harvest. Seed time, harvest. So ang kabuhi ta amo man. Seed time and harvest, hindi ginaya maguntat hambal sa Bible sa Genesis. Because may eternal law. May dayon nga law nga layi nga seed time and harvest. Planting and reaping. Giving and receiving. Hindi gini magbago as long ang kalibutan ari diri. Liwaton ko mga utod. Seed time and harvest. Pagtanom kag pag-ani. Planting and reaping. Matanom ka kag makuha ka sang ginbunga. Giving, paghatag, kag receiving, pagbaton. Kuan ginaiyaga upod gina maghatag ka, may mabaton ka. Kag ini hindi magbago as long ang kalibutan ari diri. Ang ako abyan kay ina nga ang friend nako nga nagstorya kami. Kabalo ko mga auto, di-share ko lang kabuhi iya kay wala na siya diri no. Hambal niya nga nagsugod kuno ang iya nga attitude, ang iya nga practice nga paghatag. Even before college pa siya.
Kay one time, nakastorya siya, isa ka misyonero dito sa Dumaguete, may Silliman University. Amot ka, ano ka bati ka mo? Silliman University. Kag ini nga university is run by mga Protestant, ka mga pastors, no? Kag si Pastor Barnard, ang iya nga nagmentor sa iya, gintudluan gid siya sang pag-give, sang paghatag sa simbahan sa pagpalapnag sang maayong balita. Sang at first hindi siya magpati, no? But then napot matud-an niya nga maski gali gamay lang ihatag niya, may mabaton gid siya. Anong ang ginhambal ko? One time wala gid siya wala ang iya kwarta sa iya bulsa inugpliti na gid lang. Pero nag-attend siya sa service, ginhatag niya tanan ang inugpliti niya. Tapos naghambal siya nga sige para ni sa Ginoo, kako malakat na lang ko ang balay nila mga 20 minutes lang man nga walk mo. Kabalo ko mo mga utod anong natabo, Ario. Pagwa niya sa church, may nasugata siya nga iyang friend. Kagin pamangkot siya din ka. Bay, din ka bay. Asa ka bay. So hambal niya, mapuli ko bay. Dali anay, maupod ta, ano ta kay blowout ta makaon tanay. Kay dulon ta ka sa inyo. See? Grabe no? Grabe nga pagbalos sang Ginoo sa iya. Naghatag siya, kag instant. Wala siya naglakat. Mga utod, wala siya naglakat. Kundi pasakay siya, kag ipapanyagahan pa siya. Isa lang na ka mga instansya sang kaayo sang Ginoo sa aton. Kung kita, with all of our heart, wala sang lingid nga hesitant kabla sa paghatag, balusan kagid sang Ginoo. Pamatud inyo ina mga utod. Ako ya gambal lamang ko di ako na pamatud-an ko naman sa akon kabuhi. So it's for you to discover inyo na iya. Pamatud ibala mga utod. Ang Ginoo na naghambal, ginapasa ko lang sa inyo, so siya na iya mapamatud-an sa inyo kabuhi. Amen? Amen. Sige. Next. Seed time and harvest, tandain na mga utod ha. So ano ning seed faith principle sa pulong sa Bible? Simple lang. May tatlo lang gid ka steps. 3 simple steps, simple keys. Ang prinsipyo sang seed faith ang tawag naton, seed faith na siya. Damo ni klase ha. Damo ni klase kag before ko mag-start, ang akon lang wala niya pug sanay, no? Wala diri sa slide wala ta kamo even si Pastor Jobert hindi gid magpugo sa aton kung ano lang gid ang matag naton. And kadumdo ko mo gin-checkan nyo last week, be it material, resource, your time, and your talent. Amen? So hindi not necessarily nga kwarta lang, kundi time, talent, and treasure. Tatlo na siya kabahin. Wala pog sanay, kag ini it's about good stewardship. And it's about cultivating the attitude of gratitude. No, pagpasalamat sa Ginoo. Okay. Whenever we put our faith in God, every time, sa tagsa kation nga magtuo kita sa Dios, no? Sa Ginoo ta. Pareho lang ina sa isa ka liso sa binhi nga ginatanom naton. Nakuha niyo bot ko sa Ginoon? Nagahatag kita sa iya sang isa ka bagay in which siya mismo ang aton Dios makagiho sa aton kabuhi. Liwat. Ako mahatag ko, okay? Paghatag ko, with all of my heart, cheerful giving, no? Paghatag ko ana, ang Ginoo mismo nakita niya ang akong tagipusoon sa paghatag. Kag ina nga sitwasyon, nakita niya nga makagiho siya gali sa akon because ginahatag ko ang akon nga pagsalig sa iya. Nga maski anong hatag ko, hindi ko gid siya we cannot outgive God. Hindi naton lampasan ang Ginoo pinaagi sa paghatag. Kung maghatag ko di 100, ini siya mahatag siya maybe not necessarily kwarta. Okay? Hindi tanga kwarta lang ni permi, no? In other ways, maybe good health. Nakuha niyo mo ko sa ganon. Balusan kita sa Ginoo, pinagi sa aton nga anak naton. Mangin maayo sila nga mga tawo. Amen? So every time maghatag kita sa kingdom,
Hindi ang kwan naton nga ang expectation naton nga taga ako ni sang Ginoo kwan blessing man nga kwarta, not necessarily, but holistic bilog, okay? So amo nang bot ko sing ganon. Sang seed faith principle. It gives God the room. May kwan siya, may gihuon siya bala sa aton because may pagtuo kita sa iya. So no matter how small, maski ano kagamay sa aton pagtuo sa iya, mahatagid na siya sa it will meet needs and solve problems that appear as impossible to move as mountains. So maski ano kagamay mga utod. Even ang aton mga kabataan, no? I-encourage sila. Makahatag sila, no? In many ways than one, no? Ang his life the last week or this week nag-conduct sila sa mga bata nga gintagan sila pen and paper tapos nag-express sila kung anong butsing anon sang thankfulness sang investing. So gin-drawing to nila pagpasalamat sa Dios kag malipay ka damo-damo ang mga ideas sa kabataan. So pareho man ina sa aton nga mga adults. Okay, so first step. Adto to sa first step. Dahil lang kay recognize that God is your source. Ang aton Ginoo amo ang aton nga source. Ang ginahalinan sa aton nga tanan-tanan. Hindi ang aton nga trabaho, hindi ang aton nga negosyo, hindi ang aton nga kung ano pa dang ginakitaan nimo, no? Hindi ina ang source mo. Ang source ta, recognize gina siya, Ginoo anay, and then gitagaan ka mayo nga trabaho, mayo nga negosyo, amo na siya. But ang aton gid nga source i-acknowledge sa gid nga halin tanan ina sa iya. Amen? Amo gid na sa aton pagipusoon mga utod. I-recognize ta gid nga ang Dios ang aton nga ginhalinan sa aton nga source, ang aton nga ginhalinan sa aton subong. Okay? First na siya nga step. Sa Philippians 4:19 nagahambal, ang akon Dios magahatag sa akon sa akon kinahanglanon according sa akon riches in glory, no, by Christ Jesus. Kay ang Ginoo magahatag sa aton sa mga nagkalain-lain nga mga instrumento para sa pag-supply sa aton sa aton paghatag sa aton sa kinahanglanon naton. One time, a long time ago, there was a part of my life nga nag-agi man ko no, sa kabudlayon. Kag one time, do kakuan nagid wala kami sang ang amon last money nagid lang. Okay, may bilayran pa nga mga rent kag mga bills. Okay? So ang amon sudan amo lang gid na. Pero wala gid kami nagdula sang paglaom sa Ginoo. Nagpray kami kag ang Ginoo kaayo gid bala. Birthday gali sang di pata ko na kung sino to nga I think it's my mother-in-law or ang akon nga sister-in-law, hindi ko kadumdum, pero nagpadala siya sa pagkaon mga utod. So nagpakaon kami kaayo gid sa Ginoo. Kag exciting ang kabuhi sa Ginoo. As long as may pagtuo ka, hindi magreklamo, mga utod, ari pagaleo basi malipatan ko, subong nga adlaw, magasugod na kita sang aton 21-day fast. Pagpuasa. Puasa sa ano? Puasa sa ano gani? Reklamo. Pag kumod-kumod, hindi na magreklamo ha. Nag-practice run na kita last week. Sino nakapasar? Sinong wala nagreklamo? Ako mga utod, mambal ko sa inyo with all sincerity, nagreklamo ko. So wala ko mapasar. So subong nga week, tinguhaan tagid mga utod. Bantayigid ang aton nga tigipusuod kagagagwa sa aton baba. Nga hindi gid magreklamo. Okay? Nan. Ako tinguhaan ko man ba mga utod kabudlay gid kapin pa ining sa dalan bla kung ga-drive ka baw. Sige na lang. Tinguhaan ko gid. Kag pangamuyuan ta na lang mga ginareklamuhan ta. Okay? Kay wala man perpekto diri sa kalibutan. Masugod na ta ha, 21 days. So day 14, November 14, ma-end kita December 5. Okay? Tandaan nyo na. Lawig-lawig na siya.
So be careful sa aton ginahambal, ginapaminsar. Kung masugod ka na reklamo, ano himuon ta gani? Kung daw masugod ka na blando, mareklamo na ko. Ano himuon dayon? Pagpasalamat. Pagpasalamat gidayon ha. Gina-train ta mong, gina-disiplina ta aton nga kaugalingon, no? Gina-training. Tingwa igid ba mga utod? Nami siya kung malumpuwasan mo. Tapos kung hindi mo gani malampuwasan daw nano man kuman. Tingwaan ko pagid nga magmayo. Okay. God is our source, kag siya lagi ang aton nga ginhalinan sa aton nga mga kinanglanon diri sa aton nga kabuhi. Kag arit he cannot fail. Hindi gid siya mapaslawan sa aton kabuhi mga utod. Hindi gid ikaw pagpaslawon. Halin iniya sa iya, inambal ko sa inyo. Susalig ka mo sa iya. Amen? Hindi agid ka pagpaslawon. Tutuod gina, pamatod ibala. Every time ko maghambal sina, kuan lang ko sa Ginoo, okay gamove siya mo. Gagiho siya sa mga kuan. Ang nami tani next time kung may matabo sa inyong sitwasyon nga ang Ginoo wala kagin paslaw, hindi gid ka mo magkahuya kadto iko kay matestimony to this tubangan. Amen? Hindi maghuya-uya, kita-kita lang di Nakuha nyo? Kung may ara gani ka mo sitwasyon nga wala ka mo ginpaslaw sa Ginoo, 3 minutes, 5 minutes, matestimony ta. Deal? Amen. Sige. Number 2, manog tapos na ko Kadasig sang oras, no? Hatag, give first so that it may be given back to you. Hambal ko gani kay na, you cannot outgive God. Hindi mo gid siya ma-outgive ya. Kay giver gid ya aton Ginoo mo. So ginatudloan niya kita nga mag-give man. Luke 6:38. Hambal give and it will be given to you. In Englishon ko lang mga utod. We must first plant a seed of faith in God. So una gali maghatag kita, may faith gid ya, may pagtuo sa iya. So that God can multiply it back to meet our needs. Ang aton kinanglanon i-meet niya. Kaya ang aton Ginoo, Jesus, is talking about giving in the deepest sense of the word. The giving of ourselves to God. Ihatag anay aton kaugalingon. The pariyo bala, ang giving is just like putting our life in God. Ari ka sa pilas, mga utod mo ning giving ho. Ari ko sa pilas, tapos Lord, kabalo ko nga salon mo ko. Tapos lumpat. Nakuha niyong buot ko sa ganon. Try nyo lang. Ako, try ko na sa akon kabuhi. Hindi, salon kagid sa Ginoo. Salon kagid. Only trust in His words. Amen? And it takes faith. Gidya galit tuod. Maglumpat ka sa pilas. Umako mo na lumpat ka sa pilas. Sinuman bala nga mayong ulo nga maglumpat sa pilas. Pero gamba lang Ginoo, lumpat. Kay salon ta ka. Amen? Pamatudin yung mga utod. And last is number 3. Expect a miracle. No? So dapat, kung may ginplant kita, ma-expect kita nga may anihon kita in whatever ways. No? Hindi lang yan sa kwarta. Whatever things you ask when you pray, believe that you will receive. No? Kung mag-pray ka, Lord, tagaay ko amuna, expect them and you will give them. The moment we ask God for something, the moment we do our part, ang time nga magkuhan kita, nga magsalig kita sa Ginoo, kag magpati sa iya, ang sabat ara na. Nag-abot na. Ang sabat nag-abot na. Paano naton how can we catch? Paano naton madakpan ang sabat? Ang imo tagipusoon abrihi. Ang imo tagipusoon expect nga may maabot sa Ginoo. Hindi pag sirad ang imo ang tagipusoon ta kun kisa, paano isirad-an ang Ginoo hindi ka magpati. Masira ang imo tagipusoon kung hindi ka magpati nga may maabot sa imo nga miracle, nga milagro. Expect a miracle. Abrihi ang imo tagipusoon. Tagai ang Ginoo room to move, no? Salig sa Ginoo, trust God. Next. Trust God. Kag importante gid nga panumdumon nga ang Ginoo naton siya naga-control sang tanan. Even ang pag-answer niya sa aton mga pangadi. Kay He answers every time in His perfect time. Amen? In His time.
His time is perfect. Kita mahulat kita, kag pag-stretch naton ang aton nga pagtuo, faith, daw lastiko ini nga ginahitad. Hitad hasta sa point nga daw mautod na. Kaya mo pag-move sa Ginoo. Amen? Kanami sa aton Ginoo, actually, kaya ka-exciting sa kabuhi sa iya. And last, give God something to work with today. So no matter how little, maski ano kagamay, maski ano ka hambal mo wala kuya sa umihatag. Mga uton, mabasa ko diri sa mal-close ko diri ha. It's about nakakinadula ang akong marker. Ang babayi nga naghatag sang iya nga sentimos. No? Ihambal ko na lang sa inyo. May isa ka babayi, one time, sa templo, may naghatag dito, mga manggaranon, mga damo kwarta. Ang ila bulutangan, metal, no? Iron. So maghatag ka, kung dako gani hatag mo, nagalagaw, tung, dako nga tingog. So tanaw mga tao, dako ginatag ya. Pero ini nga balo nga babayi, naghatag siya. Ano lang gid siya, ng sentimos. 2 ka sentimos, ginbutang niya. Wala yung naglagatik. Wala gani sound. Kay guro, pag hulog yan sa sentimos siya, naglupad-lupad pa. Umamo pa na kay 40 ka mag-an. So wala naglagatik. Pero kabalo ka mo, anong hambal ni Jesus? Mas dako pa ang ginhatag to sang babayi compare to sa mga naghatag sang naglagabong gid nga paghatag. Paano na? Aragalis sa gipusuon ng paghatag mga utod. It is not how much, hindi ang bili sa ginhatag mo, kundi ang paghatag mo sa pinagi sa bugos ni mo nga tagipusuon. Kung naghatag ka, maski piso lang da, with all of your heart, Lord, cheerful ka gani, gakadlaw ka pa maghatag piso, cheerful ka mo. No, so hatag ka, appreciate mo gid ang Ginoo. Amo na ang butsingan nun, cheerful giver ka. Meaning wala sang naghawid sa imo nga kanugon sa akon nga ginhatag nga isa ka sentimo. Hindi gid magamusin ang mga utod. Maghatag-hatag gid, oh Lord, eri gid imo gid niya. So magwa ka diri, happy gid ka kay nakahatag ka. Amen? Gina-cultivate, gina-training tang self nato how to give. Amen? It's not about us, but it's for you actually. Giving is not for his life. Liwat. Giving is not for his life because the Lord ga-control siya sang church. Bahala ni siya. In many ways, tagaan niya his life. But it is for you and for me. Para ni sa aton, para makagiho ang Diyos sa aton kabuhi. Amen? Napati kita? Okay, so maklose kita. I-enumerate ko liwat ha. So paghatag, number 1, i-acknowledge kinaton, kilalanon naton nga ang Ginoo amo ang aton source, nga aton ginhalinan, ginikanan sa aton nga mga kinahanglan sa kabuhi. Number 2, hatag anay. Hindi nga Lord tagay ko anay bago ko makatag, hindi gali amo na mga utod. Hatag anay, step of faith na siya. Para may expect ka. And then lastly, expect a miracle. By hindi pagsiradaan ang aton ka tagipusoon, kundi nga abrihan nga because ang Ginoo isa ka Dios nga lavish sa paghatag sa aton tanan. Amen? Sige, magduko ta mga dita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amay sa amon sa langit, salamat gid Ginoo. Salamat sa imo katutom sa pagtudlo sa amon kung paano maghatag Ginoo. Paano maghatag nga wala sang hibubunot, paano maghatag nga wala sang hesitancy. Lord, sa siningation, maghatag kami sa imo, Lord God. Kay ikaw naghatag sa amon subong many blessings, dako nga mga bugay sa amon kabuhi nga hindi namon maisip, mabilang. So sa sining panimbahon Ginoo, salamat gid. Kag ginatugyan namon tanan sa imo amon kabuhi. Sa ngalan ni Jesus Christ amon Ginoo. Amen.
aga sa tanan. Subong matag naman kita sa aton tithes and offering. Ang aton ikapulo kaaghalad. Basahon ko sa Proverbs 3 verse 9 to 10. Pasidonggi ang Ginoo pagi sa pagdulot sa iya sang pinakamaayo sang imo tanan nga mga patubas. Kunimoon mo ini ang mga bodega magaawas. Sang patubas kag imo bino magasulobra nga wala na ikaw sing sulodlan. Pirmi naton ini mabatian, pero dumdumo naton nga ang Ginoo ang ginhalinan sang tanan. Gastos ang Ginoo kang maghatag kita sa pinakamaayo nga mga dulot sa iya. Gani, pasidunggan naton siya pagi sa paghatag sa aton ikapulo kag halad para mapadayon ang mga hilikoton sang Ginoo kag may maya ang iyang ngalan kag para makabulig man sa iban. Sa baylo sini, ang Ginoo ang maghahatag dugang nga bugays or blessings para sa aton para nga kita hindi mawad-an kag makabulig pa kita sa iban. Magaduko kita kag magpangamuyo. Amay nga langit nun, ginadayaw ka namon. Salamat sa siningation kang kami makatag sa amon kapulo kag halad. Ginoo, ikaw gid ang magpakamaayo sinitanan para ini magamit sa pagpalapnag sa imong mayong balita, may mayang imong ngalan kag makabulig sa iban. Ginoo, ikaw gid ang magpakamaayo sa tagsag-tagsa sa ila nga paghatag. Nasalig namon si imo ang amon kabuhi. Kag ginabalik namon si imo ang tanang kadayawan sa ngalan ni Jesus, ang amon Ginoo ka manluluwas. Amen. Kung nanda na kamo sa paghatag, may sobre kamo da, pwede na kamo katindog kag magpalapit sa aton giving basket. Damo gid nga salamat. Just keep on sharing the love of Jesus. You know, growing comes from planting seeds. I keep on casting your bread upon the water. Soon it's gonna come back home on every way. I keep on casting your bread upon the water. Soon Hallelujah. After sining service, again, gina-invite ta kamo, gina-encourage ta kamo, ma-meet naman kita liwat, ang mga lalaki dire, ang mga kababainan dire sa tunga, kag ang mga anak, ari dire sa left side sa kilid. Okay? Dali lang makuha lang ta, mastorya ta about what God is moving in your lives. Kag ano man ang imo thoughts about giving, no? About being thankful. Amo naton pag-istoryahan subong nga adlaw. Okay? Sige, magduko kita, magtindog kita, kag batuno naton ang blessing sa aton Ginoo. Hallelujah. Amay sa langit, Lord, salamat gid sa imo nga pulong. Salamat sang tion nga ari kami diri nga naka-receive naman sa imo. Ginoo, padayuna ang imo ginabuhat sa amon kabuhi. Sa pagpuli namon sa amon mga balay, kag buwas matrabaho naman kami Ginoo. Lord, ang imo presence i-manifest gid Ginoo. And Lord God, for this day, ining adlaw gina-submit namon sa imo, gina-surrender namon sa imo. Ang tanan nga magahimuon namon, kay ikaw ang labing mataas kag makagagahom nga Ginoo kag Dios. Salamat gid. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance towards you and give you peace in Jesus' name. And all your people will say, Amen, Amen. Plakpakantang Ginoo. Lakata ka magpasalamat sa Diyos. Mayong aga sa tanan.